physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda. Bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang.
Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bumbo kay pabayluan ko sang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mo nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo.
Amen. O Diyos nga amon amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 14 minutos na nakaligad sa taknang alas 11. Welcome sa panatuntunan Bombo Hanay sa Udto Pizza 13 na kita sa bulan sa Enero 2022. Wibis karon nga daw Wibis edisyon sa aton pagpangalagad magadulong kita sa mga nagabaga nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Leksyon. Stop dubida sa taknang alauna imidya sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subungod to pagkaupdan kita sa aton mga Bombo reporters, subuman sa aton mga Bombo correspondents nga nasay na sila tagsa ka mga areas of responsibility. Welcome na nato mga tagpalamati sa Bilog Western Visayas. Subuman sa aton mga tagpalamati sa Bilog Kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag subuman pagi sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa mabatian ka makita kita pagi sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa pila karon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Government Procurement Policy Board nag-require sa probinsya sang rebidding sa tion nga isaylo ang Provincial Administration Center sa siyudad sang Talisay. Samtang mayara na sang 33 ka mga negosyo centers ang ginistablisar sa probinsya sa Negros Occidental. Laying nagamandong pagdiputay sa mga law enforcement agencies lubos nga ginabaton. Samtang Vice Mayor Elsin Familiaran nagapanawagan sa pumuluyo sa siyudad sa Bacolod nga dapat gid magpabakuna sa tuha sining liwat nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Sa ato nagapanguna nga mga balita international, Chinese nationals nga may kalabtanan sa mga Chinese nationals may kalabtanan mga kabinan sa halos tunga agid sa biggest drug bust nga ginpatigayon sa PDEA sa tungtuig 2021. Mga Chinese nationals ang involvado sa mga pagpadala sa mga illegal drugs diriya sa pungsod na Pilipinas. Department of Education encourage karon nga magpatuman sang 2-week health break para sa mga manunudlo. No, tagaan ni sila na isang 2 ka semanang health break. No? Ini ang ginarekomendar sa Department of Education. Samtang DILG ginamanduan ang mga barangay nga magsumiter sang listahan sa mga wala pa mabakunahan batok sa COVID-19. Kag sa aton balita international, WHO nagpaandam sa mga wala pa mabakunahan sa sobra o kun dako nga epekto sini. No, ang maka-experience sila sang seryoso nga epekto tugas sang Omicron variant sang COVID-19. Samtang ang Pfizer banwa naghimo na sang Omicron vaccine. Amo ni nalibugan sa ulo naton kay may mga vaccine na nga gin-inject sa aton pero subong niya naghimo naman sang panibag-o naman nga bakuna mapuno na ni sang tublukan na isang bakuna ning lawas na sini
kung kada variant sang COVID-19 mahimo kita sang bakuna. Di siling mild man lang ining epekto sa Omicron, tinga nga naghimo gid sang bakuna ang Pfizer para sa Omicron. How? Amo ning aton nga mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa pang Wibis edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. This time ko na to ng report ni Bumbo Dennis Rubica. Ini may kantanan sa sa ginpahayag karon mga kabyanan sang provincial o sa Government Procurement Policy Board nga naga-require sa probinsya sa Negros Occidental magpatigayon sang rebidding kung ang Provincial Administration Center sa Iloilo gidman sa Talisay. Kay originally ang Provincial Administration Center dila man gyapon ipatindog sa area nga sa diin na siya nagatindog subong. Santo sa kontrata man nga sa kontrata sang probinsya kag subong man sang kontraktor. Pero ang Government Procurement Policy Board hindi magpasugot yang kon Iloilo kaysa ulihi ginplano naman ng Iloilo naman to ang Provincial Administration Center sa Talisay City, ti lain naman nga area ang pagabutangan. So therefore, ginarekomendar sang Government Procurement Policy Board nga magpatigayon gid sang rebidding. Kung hindi magpasugot ang kontraktor nga una na kadaog sang rebidding, ti hindi maka-rebid, dito gid mapatindog ang building sa area nga sa diin ginatindugan ini subong. Sige. So may pahayag diri mga kabyanan si Attorney Refrando Diaz, ang aton nga provincial administrator. May kantanan sa siniyang policy o kun sa siningin pahayag karon no sa Government Procurement Policy Board. 20 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 11 no di sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Sa aton nga mga tagpalamati starting tomorrow hasta sa katapusan sa sinimbulan sa Enero, ang siyudad sa Bacolod ipaidalom naman sa alert level 3. No, santo na niya sa rekomendasyon sa National IATF. No, ipaidalom kita sa alert level 3 bangod nga may padayom nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 diri iya sa siyudad sang Bacolod. May payag karon dugay-dugay si Vice Mayor Elsie Familiaran, no? May kantanan sa siniyang sa sining classify sa aton sa siyudad sa Bacolod sa alert level 3. Okay, sige. 26 minutos sa kaligastag ng alas 11 nga hindi makontak ang si kakakuan kautod nagbisyo naman siguro ang aton nga mga kuan nagbisyo naman ang aton nga mga linya no sa aton nga communication dugay naman to natapos ang bagyong si Odette. No? Okay, sige lang. No, balikan talaga ng dugay-dugay, no, si Bumbo Dennis Rubica, no, sa pila ka mga reports, no, may kantanan sa sining pagmando karon sa Government Procurement Policy Board nga nag-require sa probinsya nga magpatigayon sang rebidding. Okay, samtang sa piya kabahin banwa sa pila pa ka mga balita. Ari ang ginakatingalahan naton nga target karon mga kabyanan sang Pfizer nga makahimo sang COVID-19 vaccine nga pangbato kuno sa Omicron tubtob sa bulan sang Marso. Si gipayag ni Pfizer Chief Executive Officer Albert Boria nga nagsugod na sila sa paghimo sang mga doses bangod sa hinaling nga pagsaka sang kaso sa nasamit yang variant sang COVID-19. Kag nakangkon man sang interest
mga kabyanan, ang Pfizer sa palayag, no, pahayag o kung sang magsaka ining kadamuon sang Omicron variant sang COVID-19 no, sa mga pumuluyo nga na-infect, ilabi na dito ya sa Estados Unidos kag sa Europe. Amo na nga nag-desisyon ang Pfizer nga maghimo sang bakuna nga paragid sa Omicron. Okay, balikan natin ang report sa Piyakalinya, Bumbo Dennis Rubica. Please come in. Ang Government Procurement Policy Board, Bombo Daniel, ang nag-required karon sa ato sining provincial government nga magpatigayon sa rebidding. Angot ini bumodano sa plano sa atong sining probinsya nga isaylohon, no? Ang Provincial Administration Center dito iya sa may property na sa probinsya sa may syudad sa Talisay, Bumbodano. Kung madumduman ining plano iya Bumbodano gindihon last year, no, sa idalom sang administrasyon ni Governor Eugenio Bonglacson. Kaktuloy Bumbodan ining pagpatindog sa mag-unaton nga Provincial Administration Center na plano ini gindihon ini during sa administrasyon ni former and the late Governor Alfredo Marañon sang sa iya di administrasyon Bumbodan, no? Kaya kung kita sa itong matagplamati, ining daanan natin nga building, no? Ining Provincial Administration Center, almost over 50 years ng existence ini, no? Nga sa karonti, porsyon nag-anay dira, pangguba na, ang piladak ka mga departamento sa provincial government, pang sailo na, no? Pang-obra na sa bagong building, bangod kay nang ginatinugan, subong sa ato sini old PAC, gubon nila bumudan mo, no? Kay patindugan sa kontrata sa between sa provincial government kag sa private enterprises o private corporation nga tindugan nila diya sa mixed use nga building, daw hotel na da kag commercial abi Bumbodan, no? Say ang old nga kung ang Provincial Research Center dito na supposed to be ibutang sa likod. Dabla sa may gate dira, old gate subangan sa NBI office, may gate na dira. Dada i-cluster tani ang bago nga Provincial Administration Center. No? Once ka maguba ng daan, matindugan sa another building, mixed-use building, nga ginkontrata iya sa private company o private enterprise sa atong sining probinsya for 50 years nga mabayad ra Bumudan. Ugaling kay nag-end ang term ni former the late Governor Alfredo Marañon nga wala ini maporso abi, no? Then sa pagsulod sa administrasyon ni Governor Eugenio Bonglacson, ginplano nga instead nga dira itukod dito abi sa ilhon sa Talisay, City of Talisay sa the mga 25 hectares ng property ang provincial government mo nga da isaylo. Here comes nga siyempre kung magsaylo ka mudan sing lugar, saylo ka sang area, so ang structural plan mabago naman siya. Kaya sabi sa daaning plano nga da ibutang ang bago nga Provincial Administration Center sa likod dira sang gubon o daan ng PAC, mga 8-story building ini. Bumbodan ang mga bago nga Provincial Administration Center. Pero kaya ginatanaw nga sa ilhon dito sa Talisay, so posible ba si mabaylo ang design sang building? Posible ba si magtaas ang cost ang construction? Kaya sa idalom sing original nga plano, 900 million pesos ini bumudan ang ang budget sa pagtukod sining bago supposed to be Provincial Administration Center nga ginloan ini. No, sa atong probinsya ining amount, ginloan ini sa Land Bank, Bumbo Daniel. No? So here comes nga ti mo plano sa ilo. So once nga based sa mga requirements, once nga bumudan nga magbago kasing plano,
or magpatindog ka sa government building, tapos silo mo sa ibang nga lugar nga lain sa original plano, may mga requirements pa pang national government, especially gikan sa Government Procurement Policy Board, no? Pero scam nga nagwa ng desisyon sa GPPB nga dapat may rebidding nga patigayonon, no? Kung isaylo gid man dito sa Talisay. Ang sa karon bumudan nga ginatanaw diri, no, kay ang nakakuha ni isang kontrata sa pagpatindog sa Bagong Provincial Mission Center during sing time ni the late Governor Alfredo Marañon amo ning Dynamic Builders bumudan, no. So sing man nag-exist niya kontrata in between sa provincial government kag sa sining company aning Dynamic Builders nga mo na supposed to be mapatindog sining bagong Provincial Administration Center sa likod nga porsyon sang old Pacta de Abe with amount nga mo ni 900 million pesos bumudan. So bangod sining desisyon sa GPPB ang guad ni bumudan, no, in out dire hibaloon kon ining kontraktor magpasugot, no, nga dito sa iluhon sa Talisay, no, kag kung magpasugot siya i-rebidding as required sang GPPB bombodan, no, ti kon i-rebidding posible magabaylo ang pagataas ang presyo kati pila na bumudan 3 years na ang cost of materials, galain mo. Ang design, depende. Kung magbago man bumbodan, no? Pero ginatag diri Provincial Administrator Attorney Franco Diaz nga kung hindi magpasugot ang Dynamic Builders nga mo na nakakontrata na iya sa provincial government sadto pa sa patindog sining bag-o nga Provincial Administration Center, why may mahimo ang provincial government, no? Pati sundon, diri itukod, no, sa original nga plano. Pero kung magsagot ay Dynamic Builders nga okay, sa ilota sa Talisay, ang matapos ni bumudan proseso, ti may rebidding, pwedeng Dynamic Builders, pwede po niya maka-interest sa rebidding, pero ang gin-advance nga 15% sa probinsya sa Dynamic Builders as mobilization fund nila, ibalik nila na sa probinsya. Tama na pala bumudan ng proseso. Sa karon, ang ginatanaw diri sa probinsya ang ipa-agree, no, ang Dynamic Builders nga magsugot siya nga mag-rebid para dito ibutang, no, sa syudad sa Talisay ining bag-o nga Provincial Administration Center. Bombodan kay ko ba lang tadi sa area ta sa mong diati gutok lagi man ni bombodan mo kun sa tutuod lang sa diri nga area ta sa daan nga kuaning duta gutok gid sa mga salakyan nga daan nga nagakadto da kag sa di mo paparking na da ngamo na da bumudan ginatanaw, no, kita ang dalan ginagdo de sa NBI planta ka transaction adlaw sa aton provincial health office aton bed sa ipilapang kay mga departments ng probinsya, gutok-gutok na dati. Huwag ka na da parkingan kung gid man abay ba bumudan. Unless ka timuan mo to parkingan basement si Dalom na bumudan. Pako dito, transfer sa may propiedad sa provincial government sa Talisay, malapad. Kag madamo pa nga mga national or regional government agency ang maakomodar bumudan. Ang isa dari kabintaha kung dito, dumatingob na blabombodan sa isa ka area ang mga ahensya sa gobyerno, damo makita sa mga national government agency nga nag-ayo man sa probinsya nga kung pwede makopar sa lugar, no, para butangan man sila opisina. Damo blabombodan, no? So kung dito favorable, no, sa isa lang ka setting ara tanan nga mga ahensya sa gobyerno, malapad ang lugar, no? Kag medyo conveniente galing ka na kung mag-transaction ka magwa ka naman di sa magkulod going ka sa Talisay namo na bala galing ka ikaw naman lang na agi man lang, no, so mo na ginatanaw nga bintaha
no, sa aton nga probinsya kun didto ibutang sa may Diswintahan naman sa taga-sur. Ako sa bakit sa Black Banwang lot bumbutan Amo gani man. O kadto sila sa Bacolod, di next Bacolod going north Talisay naman lang lapit naman lang. 5 kilometers sa Mangguro Talisay Bacolod to Talisay abi di pasulod Kung sa bagay kun imo gid nga sumahon mas mabundayan sila diri, mas madugayan sila kaysa mag sa Talisay kay nga pagabuto maka-park sila dayon diri mangita pa parkingan. Correct takto na no. Yawan bisa subong gani bumbutan makita mo dio sa kadamuon sa salakyan kag sa kadamuon naman sa mga building nga nagapalibot diri sa area sa nga Capitol, commercial establishments, yawan ka na sing panagilot kung din ka ma-parking. So may mga bintaha man budan no kung dito. Abi gay ka mo subong ginahulat kay itong dumanta last year pa ni nga gingkuan ani sing permit siyang provincial government naton dito sa Government Procurement Policy Board kung ano ang mangin rekisito sabi sa pag-transfer. Isa diri naging required amo ni ang pagpatigayon sang rebidding bung. Tapos sa karon gina-action ni sa atong probinsya kung ang kontraktor mag-abide siya, mag-masugod siya nga ma-rebid, pwede siya po niya kintra para masaylo dito. Kung magpa-rebid, wintra siya, away tabalabas, ito may iban nga magsulod ng mga kontraktor, bumudan kung ano mga sistema. Dira, to at least, amon sa mong pinaka-latest, no, nga may ara na sa institusyon ang GPPB nga magpatigayon sang rebidding bumudan, no. Pamatihata ang pag-atag ni Attorney Fernando Diaz no sa sining issue ng singkot dito kadugay na 3 years ago na daw ay pagyapon made so ining pagpatindog no sang bago nga provincial administration center Bamudan. Okay, si Abi. Do ka na nubo lang ng kuan? Ipa-receive biliwat bumbodan liaguda no. Kay paratis blamatag sa aton nga mga negosyo kay kanamo ni bumudan ang paano karsumo paabot sa ila sining impormasyon nya tikido kadugay na no. Nga way pagyapon na magtindog way pa na magubangod nga provincial administration center. Ang specific tindogan sing isa ka mixed use commercial building lagi na kilahan na sa the same company yan, the Dynamic Builders, for 50 years sa probinsya. Kaya supposedly kung solo ni bumudan, sumungguruti, tama-tama ni sa... Damo pa na, may pinapana ka mga nag-react sa sining plano lang kung mag-react sa Facebook, wagas daw, naka-intindi sa tanan na nga ginapakamalaot pa ng pagsaylo. Pero hindi man sa taga-probinsya, taga-Bacolod, man daw may transaksyon gid siya sa probinsya. Nga actually, ang arad ng mga nagakaladto dra sa provincial capital, ang mga taga-iban ng mga kabanwanan, may mga transaksyon sa probinsya. Kay ang Bacolod, way magkatisang transaksyon sa probinsya. Gagiti mula na yung provincial center dari sa geographical territory sa City Bacolod. Kay ang mga taga Bacolod ang aton yang transaksyon dre sa government center. Alang-alang aring negosyo mo diya sa Bacolod, taga Bacolod ka makuha ka business permit sa probinsya. Tito mo na Tinabla ko ng new government center. Takot kalapad-lapad. Nakasulhaim naman kadto kada kalapad sa parking space. Tinabla, di ko masailogin man to sa Talisay. Namo man ni mag-agapot. Is masulhay ka man kung mag-transaksyon ka to. Wait kasi may makita nga malain nga issues na diri sa pag-saylo sang bisan isaylo pa ni tanan ng Kapitulyo ang Provincial Administration Center sa Talisay mo. Baka pa di congest ganyan sa traffic na. Correct, Bombodan. Isa ina sa mga rason, no? Actually, ining provincial capital building iya, ma-remain still at is na sa driya. Kaya plano si Bombodan kung madayong man sa ilo sa Talisay, ining provincial capital building, ining dinaga-opisina si gobernador kag vice gobernador, dahil mo, lang na yung Bombodan daw musilyo, abi, Bombodan. Tamo na lang niya. Museum. Museum kadra. Hindi niya pag-upuan. Ang gupuan lang,
ay nang daan tabla di sa may piyak na side sa may dala na ginaldoy ng mugi ng damo mo ang mga ahensya sa atong provincial government gadan kasi nakit idaan na gani bumbudan mo na yung gulbon no mugi tawag nga provincial administration center Ang provincial capital yung building magapabili niya nga muna kay kuan na siya. Historical niya. Historical na. Yes, bumbudan ni na yama demolish ha. Kay protected niya sa aton nga kasuguan ng mga historical sites, historical building, historical structure, di mo na dali nga ma-demolish unless nga ma-demolish sa bangod siyang kalamidad. Natural calamity. Yes, bumudan, no? So, at least, niya mo na Sige, abi pamatian naton si Atty. Refrando Diaz. Sige, bumudan pamatian ta si Provincial Administrator Atty. Refrando Diaz. It's still in the works, but I guess may ara sang requirement ng CPTV to conduct another bidding. So we'll see kung ang contractor is willing to do that. But I think kanugod opportunity kung hindi ito pagbaon. So, very ideal for establishing a new growth area. Which is in Talisay City. It's close to the airport. Ang dalan ta, Puerto Catawhay. And there are a lot of empty lands there that can be developed if the capital is transferred or the provincial administration building is transferred there. And we can also relocate some of the national government agencies na nagapangayo duta sa province, no? Ma-consolidate na itong tanan. So, it would be very convenient also for our fellow Negrenses na mag-transact business isa na naka area. We're really hoping the contractor will allow if a rebidding is required. We're praying and we're hoping na ma-allow siya. But if not, wala kita choice but to keep it here to sa aton plant nga. Yes, it's very much on top of our priority list. It's supposed to be a flagship project if we can really develop that area. No? Ako gina ang mabulig for the province of Negros Occidental kag sa tanan sa aton dito. You mentioned that they're very bidding, higher amount. The same loan amount siguro, no? But I wanna i-rebid it because of bagong location. Ang design may also change kung i-rebid. If it will look like this Capitol building na do replikaya, then well and good, no? So it depends, no? Wala pa kita ka breakthrough in terms of ano na gid ang direksyon, no? Kung masigidi o masaylo. Well, we are limited by the loan agreement with the land bank. So they have to work along that budget. May contract na gani na siya. Hindi na siya open for for anyone. Pero kung isaylo ta dito, the contractor has to agree to give back the advance payment, tapos ang iyang contract i-set aside. And then we will open that for rebidding if that's the direction. And if we both agree nga masaylo to, ang probinsya kabalo na kamo mag-agree. So kontrakto na lang ginauna ta na mag-agree magsaylo dito. So if they agree, rebidding kita. Bumudan mo to ang pag-atag no ni Provincial Administrator Refrando Diaz. So, belong tali kung ano ang mamangin sa battery sa contractor kung okay sila. Ang sa iloto, tibari bidding, na maka-join mo sila gyapon muda, no? Sa siling rebidding, no? Kasi dato dako gid man abintaho ta na sa tanaw ta may mga dako gid ang advantage, no? Kung dito ta sa Talisay, kasi number 1, mati-congestion traffic sa Bacolod, mangin masulhaya kung dito man transaksyon kay malapad na lugar kag mangin isa lang ka settings no sa mga kinanglanon nga mga regional kag national nga mga offices nga magtransaksyon no together sa aton provincial government office Bombo Daniel. So balota na no kung matigayon ini
within this year, within this next succeeding months, wala namang sabat sining dynamic builders sa sining decision no, sa government procurement policy board. Bumudan mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial ay ni si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. 43 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Magabalik mga kabyanan ang ini nga palatuntunan pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Para sa heavy duty. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral
oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Pabalik na mga kabernan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan na bumbuhan ay sa udto. 47 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 11. May pila ka mga problema diri karon no parte sa sining bakuna amo ning dapat i-troubleshoot ini sang aton syudad sang Bacolod no kay may pila ka mga bag-ulang may nagsaka diri nga taxi driver no kay may pasahero lang gusto magsakay siya nga taxi o galing kay ginpamangkot niya kung bala bakunado kung hindi. Ti hindi bakunado, hindi niya pagpasakyon, ti nagapangakig ang pasahero nga hindi sa pagpasakyon. Ti amo na ang kuan karon, amo nang dako nga debatihan karon kung pwede bala nga magkabalibad ang taxi driver nga magpasakay sa isa ka tawo nga hindi bakunado. Kag may kinamatarong bala ang hindi bakunado nga maghuramentado kay hindi siya pagpasakyon. Ay kwani karon diri ni karon nag-create sang konflikto ang sabahin sa mga pasahero kag driver sa mga salakyan. Ang sa akong gani pagkaintindi ang dako nga bus company diri sa Pilipinas na nag-require naman gani yang kung hindi bakunado hindi man makasakay mo. Tikon kinamatarong sang kwan halimbawa ako nagpabakuna, amo nang dako nga argumento karon. Ako nga nagpabakuna, kinamatarong ko man nga may kinamatarong mangkuayan nga hindi ako makipaghalubilo sa hindi bakunado. May ara mangkuayan sang kinamatarong kaangay man sa ginahatag naton nga kinamatarong sa mga taong hindi magpabakuna. Kaya ang guwa na karon kun ang tanan na lang yang pabor yatag naton sa taong hindi magpabakuna. Daw sila na nakaroon niya ang may arasang kinamatarong. Daw sila na nakaroon niya ang may arasang human rights. Ang mga tao yung law-abiding citizen, all rights. Wala niya sang human rights. Kay daw may isog pa subong ang mga hindi magpabakuna nga kung hindi sila yung pagbatunon daw mamirsa pa. Kung sa ano gali ang butsing ganun ninyo, yan nga kamuli yung may kinamatarong. Ang tao nga nagpabakuna kay gusto niya proteksyonan niya kung galingon, may kinamatarong man. Ti kung hindi ka mo kay kinamatarong niya, magkuhan ka mo ikan tulang ka mo sa lugar nga ka mo lang nga dalahigon niyo yung iban niya nga tao nga nagbakunado, ti ni mga amo ni nagka-create sang problema karon. May bagulang nagsaka di, hindi ko makumidar ang driver nga rada sa guwa kay hindi kita pwede makapasulod riya sang bisita sa announcer's booth bangod sang ginapatuman naton nga minimum health protocol. Wala sang face-to-face diri sa studio. Pero amo to ang ginatag information sa aton bagulang nga may nagsaka diri nga taxi driver kay gusto niya lang ipebalo nga may mga pasahero nga gapangakig nga unvaccinated nga magsakay siya nga taxi kaya hindi niya pagpasakyon. Kung wala kita sang ginatawag nga ara sa dalom sang emergency situation, kung wala kita sa ginatawag nga pandemic nga situation, kung wala kita sa ginatawag nga may ginasunod nga health protocol nga situation,
kung hindi ka magpasakay sang pasahero, mapasakaan ka gid sang kaso ang refusal to convey passenger. Pero sa subong nga sitwasyon, daw mabudlayan siguro sila magpasaka kaso nga refusing to convey passenger. Kaya ang tanan subong gina-invoke ang kinamatarong mo. Di kung kinamatarong mo yang magsakay sa taxi, kaya kinamatarong mo yang hindi ka magpabakuna, kay kontra si mo yabot magpabakuna, kag kinamatarong mo na. Pero hindi mo man siguro pwede dulaon ang kinamatarong sa taxi driver hindi magpasakay si mo. Kay nadlukan ang taxi driver basi karon kung may dala kay imo nga virus ya. Kay hindi ka bakunado. Kay bisan pa ya gani nga bakunado kag kalatnan ka pero hindi maglala ang sitwasyon sa imo lawas. Amo nang ginalikawan dra ang pagdamo sang numero sa nagapositibo. Kahit tanawan nyo banwa ang resulta subong nagadamo ang nagapositibo. Although nga ginakabig nga hindi man ni makamamatay ang Omicron variant sang virus, pero tanawan nyo bala kung ano nang epekto subong. Bangod sa pagtaas naman liwat sang kaso, damo nga mga lugar sa ato nga pungsod, ang ginbutang naman sa alert level 3. Ang Bacolod, sugod buwas, level 3 naman kita. No? Kag kung matabo ini, tidak nagbalik naman ta sa matamat sang restriction naman. Wala naman hindi naman subong pag-ipatuman o kung gina-restrict naman subong ang mass gathering, mga party-party. Liwat naman nga magasarurot ang aton ekonomiya. Kaya tiwag may mo ang gobyerno ya ipatuman niya nga dapat ipatuman. Kaya kung hindi man siya hindi niya pag-ibutang sa level 3 or hindi niya pag-ipatuman ang restriction, ano na ginamadangtan naton? Magsinaka ang kaso. Basta sa uli, basi maglala ang sitwasyon. Tiyan mo na ang resulta. No? May nagasiling nga, hindi man niya siling ang nagpositibo, ang wala lang tumabakunahan, ang nabakunahan na positibo man. Oo, tsakto na, may mga nabakunahan nga nagpositibo. Pero hindi mangin lala ang epekto kung bakunado ang tao. Ang hindi niya bakunado, nagalala ang sitwasyon, kag mas dasig sila magkalaton, kung hindi sila bakunado, kaya ang pagtuon, nagasiling, nga kung bakunado ka, siyado ka less lang ang tsansa, nga makapanglaton ka kung nagpositibo ka ginman. Ti kagapon, kadamo sa mga iban pa nga mga reaksyon sa siling naton nga, ti okay lang na magpabakuna. Hindi magpabakuna, basta suksok sila sang protective nila, PPE nila. Parang layo sa malatnan sila or sila makalaton. Ay, oo. Karon ko magsagad kita invoke sa aton kinamatarong, kag mapierdi kita sa kinamatarong sining minority, anong dangtan sa aton nga pungsod Pilipinas? Hindi ba lang ang majority nagpabakuna na, minority naman lang wala magpabakuna mo. Kung i-invoke nilang ilang tanan nilang kinamatarong, sila na may kinamatarong sini. Kay ang ang majority sang pumulo sa pungsod Pilipinas, ginkuhaan na nila sang kinamatarong daw ang minority paya ang nangin maisog subong. Nga mag-invoke sa gila yang kinamatarong. Daw ang iba niya, ang mga maayong nga tawo, nga nangin masinulundon, na kuana nawadaan na sang kinamatarong. Di imagine nyo na, may nagahuramentado to, may pang-away to sang taxi driver kay ang taxi driver gapamangkot pa siya mo bakunado ka, may vaccination card ka. Di way si may mapakita nga vaccination card. Kaya hindi ka lang magsakay kay way kagalian mabakunahan. Gawild siya, pinangakig siya kag ginabuyaya yung driver. Kay nga ako hindi sa pagpasakyon, kay kinamatarong niya magsakay, santo sa kasuguan. Santo gani sa kasuguan. Pero ang aton sitwasyon subong santo gid man ini sa kung ano ang normal naton yang paggawi sa nagligad. Hindi ba lang nga kita tanan na fully aware nga ang aton subong sitwasyon abnormal? Nagapangabuhi kita subong sa abnormal situation. That's why nga gusto naton nga magbalik kita sa normal. Paano kita makabalik sa normal? Makabalik kita sa normal nga pagpangabuhi
Kung naubos na naton, nakapakigbatuan na naton ang coronavirus, kung madula na matapos ng pandemya, kung wala na sang kangawaan kay may ara pa sang nagalaga sa aton nga COVID-19, balik kita sa normal. Hindi ba kay balo ka mo nga nangin abnormal ginan pag sinalayo naton subong nga aton nga movement. That's why nga kada maglakat kita sa dalan sagwa sa aton nga puluyan nagasuksok kita sang face mask. Nga sa din hindi yan normal kay ang normal nga ginahimo naton kung magwa kita sa aton puluyan 2 years ago or 3 years ago before the pandemic, wala kita yan nagasuksok sang face mask. Wala kita sang social distancing. Wala kita yasang halasigi ka panghugas kamot, why kita nagabalon sang alkohol. Pero subong nga nagabalon kita sang alkohol, nagasuksok kita face mask, naga-social distancing kita, nagapanghugas kita permi sa aton kamot. Because sa ginatawag nga abnormal situation. Di sa sining abnormal nga situation, i-invoke tang aton kinamatarong in a normal situation. Kaya abnormal subong situation ang sitwasyon naton, i-invoke naton ang aton kinamatarong. Santo iya sakon ano pa ang ano ka pa normal ang aton nga pagpangabuhi sa nagliligad nga mga tinuig. Amo nang gusto nyo matabo, amo nang gusto ta matabo. I-invoke tang aton kinamatarong kay santo sa layi amo ni. Ti santo gani sa layi amo ni. Amo na ang kinamatarong mo pero ang layi nagatumod sa sinang kinamatarong sang ara pa sa normal nga sitwasyon. Ara pa sa normal nga sitwasyon. Ti sumong normal ba kita nga sitwasyon mo gamiton ta man utok ta? Why kita sa normal nga sitwasyon subong? Ti nagbalik-balik kita sang aton nga agi. Imbis nga nakatapos na kita kay nagnubo na ang kaso, nagtatlo na lang kabilog si Sakadlaw, nagkabot ang sa nagliligan to, na may ara gani sa kadlaw nga, zero gid kita sa kaso sang COVID-19. Titanawa subongo, nagutsinta naman liwat. Basi dugay-dugay, magsubra naman isa kagatos, kag mag-isa naman kalibot, gusto naman kita, mag-lockdown naman. Tapos kung hindi ka mo yapag-atinderon, kag i-discriminate ka mo. Perti nga pakigbato sa kinamatarong, puro na lang kita kinamatarong. Puro na lang kinamatarong ang singgitan. Pero why ang nagasinggitan sa kinamatarong, wala man yan nag-intindi sa kinamatarong si ibang tao. Singgitan yung kinamatarong nyo, pero ang kinamatarong si ibang tao, hindi nyo gina-recognize. Ay, oo. Tigilalain ng taxi driver, ambot nagpanahog na to siguro, kaya hindi ko pwede makumodar dire. Kay awayon sa isang pasahero mo. Doon lampusan ang iyang taxi. Sa karon lampusan ng taxi mo, hindi mo ko pasakyon. Kaya wala ko mabakunahan. Kung ako taxi driver, ay karon lampusan taman kaya huwag ka magpabakuna. Kaya kuya nagpabakuna ko. Kinamatarong ko na nga hindi ka pagpasakyon kay nadlo kuya simo kaya huwag ka mabakunahan. Ang muna tayo sa driver, no? Sige, anyway, alam ng Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Standby! At ngayon, magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Huwebes, Enero 13, 2021. Sa ulo ng ating mga balita, ilang employers po nagkukusa ng magbigay ng extra leave po itong mga credits sa mga tinamaan ng COVID. Ayon po yan sa ECO. Ang World Health Organization naman hindi pa masasabing nag-peak na ang Pilipinas sa COVID-19 cases dahil sa Omicron variant. Sa ating police report, high-grade shabu mula sa Estados Unidos na sabat ng Philippine Drug Enforcement Agency at Bureau of Customs. Sa Quezon City, itong drug suspect arestado. Sa international news naman, ang US naglatag ng kaso laban sa unlawful maritime claims ng China. At sa ating sports, balita itong kontrobersiya po kay tennis world's #1 si Novak Djokovic. Tumindi pa gobyerno ng Spain at Serbia nag-iimbestiga na rin sa paglabag niya sa COVID protocols. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald Biulep. At ngayon sa retalye ng ating mga balita, namin po ng Employers Confederation of the Philippines itong kanilang presidente si Sergio Ortiz Luis Jr. na hindi nila
mapipilit ang kanilang mga miyembro na magbigay ng dagdag na benepisyo para sa mga empleyadong nagpositibo po sa COVID-19. Ayon sa opisyal, may mga nagkukusa naman, ngunit mayroon ding maliliit na kumpanyang wala talagang kakayahan na magbayad. Nakahanda naman daw silang pag-aralan ang ilalabas na direktiba ng Department of Labor and Employment o itong DOLE kung sakaling maisapubliko na ito. Hangad din nilang makonsulta itong kanilang panig para sa mga ganitong hakbang ng ahensya. Samantala, posible namang huli na bago pa man ang pagrolyo ng redesigned na Omicron COVID-19 vaccine ng Pfizer dahil nararanasan na ngayon ang COVID-19 surge sa mga bansa bunsod ng Omicron variant. Ito ang naging pahayag ni World Health Organization Country Representative Dr. Rabindra Abiyaseng. Kasunod na rin naging anunsyo ni Pfizer Chief Executive Albert Bourla na posibleng handa nang mairolyo ang kanilang Pfizer Omicron variant sa buwan pa ng Marso. Paliwanag ni Dr. Abiyaseng na kung pag-uusapan niya ang pangangasiwa sa pagkalat ng Omicron variant sa mga bansang nakakaranas na ng surge ay maaaring huli na anya ang naturang vaccine bago pa man ito mailabas sa susunod na mga buwan. Anya ang mga existing vaccines na may emergency use authorization mula sa WHO ay kayang mapigilan ang severe disease at kamatayan mula sa virus. Hindi din naman anya tiyak kung magiging epektibo nga ba ang Omicron-specific vaccine na ito para sa mga lilitaw pa na mga bagong variant sa hinaharap. Sa kasalukuyan, mayroong 43 naitala na kaso ng Omicron variant sa Pilipinas, kung saan nasa 21 dito ang local cases at 22 naman ang mula sa international travelers. Samantala, ano kaya ang masasabi ng World Health Organization kaugnay naman dito pa rin sa COVID-19 cases dito sa Pilipinas? Itong Omicron variant, nag-peak na kaya? At may report si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, ayaw magsalita ng tapos si WHO Representative to the Philippines, Dr. Rabindra Abiyasinghe, kaugnay ng naranasan ngayong surge ng bansa kaugnay sa COVID-19. Sinabi ni Dr. Rabi na sa pinapakita ang karakter ng Omicron variant, mabilis talaga itong maipakalat, bagamat mas maikli ang incubation period nito. Yun ayon kay Dr. Rabi, kapansin-pansin na malaki ang nabawas sa mobility ng mga tao magmula na ipatupad ang Alert Level 3 na aniyay malaking bagay para mabawasan ang transmission. Bagamat nakita niya na ang mga indikasyon at bunga ng mga banging itairal para mapigilan ang paglobo pa ng virus, kailangan pa rin aniyang maging maingat sa pagbibigay ng konklusyon. Ayon pa sa katawan ng World Health Organization, pinaka-importante pa rin ang pag-obserba o pagsunod sa minimum health standards at maipatupad ang agarang isolation kung sakali man para hindi magkaroon ng oportunidad na maisali ng virus sa iyo pang mga individual. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo Raymond, yung mga nakaraang tali ng Department of Health, mayroon yung sinasabing nag-peak na noon, mga ilang peak na yan. Itong tinatawag na Omicron variant, Bombo Raymond, wala pa silang nakikita kung kailan talaga yung peak nito, Bombo Raymond? Well, tama ka dyan, Bombo Gerald. Noong September, nagkaroon tayo ng peak doon sa Delta variant. Ang alam ko, kung hindi magkakamali, ay umabot tayo sa mahigit 20,000 din noon, yung peak, nakasagsagan ng surge. Then eventually, nag-plateau hanggang sa bumaba na. Sa ngayon, nakikita ng WHO, batay sa upward trend, ay medyo tataas pa. Pero eventually daw, baka sa kanilang pagtaya sa katapusan ng Enero, ay medyo na-manage na yung transmission. At eventually, ay bababa na sa Pebrero, Bombo Gerald. Oo, yung Delta variant din dati, Bombo Raymond, medyo matagal doon sa India. Pero itong Omicron variant doon sa South Africa ay talagang downward yung trend na, Bombo Raymond. So parang ganun kabilis lang itong Omicron variant na to, Bombo Raymond, ano? Yun nga daw yung karakter ng Omicron, Bombo Gerald. Talagang parang nag-shower lang at whom it may concern.
kaya talagang libo-libo agad yung nagpo-positibo. Pero eventually, pag kumbaga na-arrest na at wala na ring, kumbaga yun yung resulta ng tinatawag na isolation, kung wala nang malipatan yung virus, eventually ay nawawala, namamatay na rin at bumababa yung kaso na. So sana halinawa ay ganoon yung mangyari, mga weeks lang abutin ng buwan yung surge o pagsipa ng numero, Bombo Geralda. Oo, Bombo Raymond. Lastly, yung World Health Organization, may nakikita pa bang mga bagong variant dyan na posibleng maging kagaya rin ng Delta saka itong Omicron na sobra itong kanyang transmission, Bombo Raymond? Well, meron silang nakikita yung na-discover sa bandang UK, Bombo Gerald. Pero hindi pa naman daw ito variant of concern. Kumbaga, minomonitor, pero hindi pa siya ganun, kumbaga, nagpapakita ng kanyang karakter o kumbaga wala pang significant na ipinapakita kung ito ay mabilis yung transmission din o kaya ay mas deadly. Wala pa. Talagang minomonitor lamang nila dahil baka nga raw ang mangyari nun, parang yung na-discover noon, di ba, na variant sa Pilipinas. Hindi nga na, kumbaga, nailagay lang initially pero naging minonitor lang din eventually na wala na rin sa listaan. So hindi na nakasama. So umasa sila na ganoon din yung mangyari sa bagong variant, Bombo Gerald, at kusa na rin na mawawala na lang sa kumbaga radar sa sirkulasyon ng mga virus ng yung mga variants ng COVID-19, Bombo Geralda. Okay, Bombo Raymond, yung inaabangan natin dyan mamaya, Bombo Raymond, kumusta? Wala pa bang mga lumabas na mga informasyon tungkol dito sa magiging sitwasyon na bukas or sa susunod na araw, Bombo Raymond? Wala pa namang resulta. Baka ongoing pa sa ngayon yung meeting ng Interagency Task Force, Bombo Gerald. Pero, kumbaga, pagkahanda na lang natin. Kumbaga, ganito pa rin yung sitwasyon malamang o yung alert level sa Metro Manila, alert level 3. So, ganito pa rin yung aasahan natin most likely hanggang sa matapos yung buwan. Unless na merong talagang kinakailangan na hipitan at ilagay sa alert level 4 ang NCR at iba pang mga lugar na merong surge, Bombo Geralda. Okay, Bombo Raymond. Okay, back to you, Bombo Geralda. Bombo Ever. Sa karagdagan pang balita, target naman ng Pfizer na agarang may padala na sa Pilipinas ang COVID-19 vaccines na ibabakuna para sa mga batang edad 5 hanggang 11 anyos sa susunod na linggo. Ayon kay Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, nag-order ang Pilipinas ng 10 milyong doses ng COVID-19 vaccines para sa naturang age group. Inaasahan niya na mas marami pa ang darating sa buwan ng Pebrero. Nagbigay naman ng donasyon ng Amerika ng 25 million na doses ng COVID-19 vaccines. Samantala, sa iba pang balita, binahagi din ni Romualdez na ang US visa ng nasa 130,000 na mga Filipino health workers ay kasalukuyang pending dahil maraming nasyon na umano ang humaharap sa worst surge ng COVID-19. Anya, sobrang mataas ngayon ang demand ng healthcare workers sa ibayong dagat kung kaya't marami ding mga nurses sa bansa ang nagpapatulong na makakuha ng kanilang visa. Samantala, hindi naman po magandang balita, nagpositibo sa COVID-19 ang nasa 100 po yan na personnel ng Philippine Coast Guard. Ayon sa Philippine Coast Guard, nasa kabuuang 133 na PCG personnel at mga officers mula sa National Headquarters ang nadapuan ng virus na sumasailalim po sa quarantine. Nasa 3 mga opisina ng Philippine Coast Guard National Headquarters naman na itong pansamantalang ni-lockdown dahil sa pagloban ng COVID-19 cases sa kanilang hanay. Kabilang na po dito yung Office of the Deputy Chief of Coast Guard Staff for Controllership or Comptrollership, itong Coast Guard Public Affairs at ang Coast Guard Finance Service. Magtatagal itong naturang lockdown hanggang bukas, Enero 14. May ilan ding personnel na nakadeploy naman sa one-stop shop na itinalaga ng pamahalaan. Tiniyak naman ang ahensya na sila ay nabigyan ng karampatang medical assistance at agad na nagtalaga ng bagong set ng mga personnel upang hindi maantala ang kanilang operasyon. Quarantine naman para sa mga health workers, posible pang ibaba kahit sa 3 araw kung may kakapusan ng frontliners ayon sa Department of Health. May detalye si Bombo Dennis Hamito. Inamin ng Department of Health na kinukonsidera pa nilang mas paikliin na kumpara sa 5 araw ang quarantine ng health workers
at gawing 3 araw na lamang kung kakailanganin. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, mangyayari lamang naman ito kung magkakaroon ng kakapusan sa health frontliners dahil na rin sa COVID-19 surge. Pero kung sapat naman daw ang bilang ng kanilang mga tauhan, mahalaga pa rin na makumpleto ang 5 araw o higit na mga pahinga para sa mga manggagawang pangkalusugan. Tiniyak naman itong walang panganib sa mga pasyente ang nasabing hakbang, lalo't ang aalagaan ng mga ito ay yung mismong mga dinapuan ng COVID at hindi na ito mahahawa ng naturang virus mismo. At ayon pa kay Vergere, ikinukonsidera din nila ang kalagayan ng mga pasyente bilang isang prioridad at hindi umano masasakripisyo anuman ang mga hakbang o adjustment na kanilang pinaiiral. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa update natin sa nananapit na halalan sa buwan ng Mayo po, umaabot na sa kabuang 223 itong applications ang natanggap ng Commission on Elections o COMELEC para yan po sa exemption sa gun ban na ipapatupad habang nananapit na itong election period. Base sa data mula sa poll body na sa 21 na itong mga law enforcement agencies, 53 naman mula sa security agencies, 2 mula sa mga cashiers at itong disbursing officers, 10 mula sa high-risk individuals, pinakamarami naman sa security na nasa 127 at 10 mula sa mga personnel na humihiling para sa authority at accreditation para sa pagdadala ng firearms at iba pang controlled chemicals. Nasa 38 lamang mula sa kabuang aplikasyon para sa gun ban ang inaprubahan habang nasa 74 naman itong denied. Nakasaad sa Resolution number 10728, ang election period ay mula Enero 9 hanggang Hunyo 8 ngayong taon. Saklaw ng COMELEC ang pagbabawal sa availment o engagement ng serbisyo mula sa security personnel o bodyguards. Maaring makakuha ng Certificate of Authority sa pamamagitan ng ban on firearms and security concerns na sila po yung responsable sa implementasyon ng pagbabawal po ng pagdadala ng transport ng firearms at iba pang deadly weapons po. Gayon din ang rules and regulations sa application ng gun ban exemption. Mamaya abangan po itong high-grade shabu mula sa US na sabat ng PIDEA at Bureau of Customs sa Quezon City. Habang itong drug suspect, arestado naman. Ang US naglatag naman ng kaso laban pa rin sa unlawful maritime claims ng China. At sa ating sports, balita itong kontrobersiya kay tennis world's #1 Novak Djokovic. Tumindi pa ang gobyerno ng Spain at Serbia nag-iimbestiga rin sa paglabag dito nga sa COVID protocols. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 131128 Series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Hindi po malayong mapilitan ang mga mananakay sa mga kolorum na lamang sumakay dahil pa rin dito sa no vaccination, no ride policy na ipinatutupad ngayon sa National Capital Region. Ayon po yan sa Filipino Society and Development Advocates Commuter Consumers o PASADA CC. Sinabi po ni Rick Rivera ng naturang Commuters Group, karamihan sa mga kolorum na sasakyan ay hindi sumusunod sa health protocols na itinakda ng national government. Sa ngayon ay pumalo na anya ang bilang ng mga kolorum na sasakyan na pumapasada ng hanggang 12,000. Sa dami ng mga ito, posible talagang dito raw lamang sasakay ang mga hindi pa bakunado kontra pa rin sa COVID-19 na maaaring maging mitsa ng mas matinding hawaan ng sakit. Enero 11 po ngayong taon nang inilabas ng Transportation Secretary si Arthur Togade itong Department Order number 2022-001
na nagsasabing tanging ang mga fully vaccinated lamang kontra COVID-19 ang papayagang makasakay sa mga pampublikong sasakyan dito sa National Capital Region sa ilalim pa rin ng Alert Level 3 or mas mataas pa. Sa iba pang mga balita, mga hindi pa bakunadong mga tsuper ng pampublikong transportasyon hindi pa payagang pumasada sa ilalim ng No Vaccination, No Ride policy. Alimin pa ang buong detalye mula kay Bombo Marlene Padiernos. Hindi rin makakalusot ang mga hindi pa bakunadong mga tsuper na mga pampublikong transportasyon sa ipatutupad na No Vaccination, No Ride policy ng Department of Transportation o DOTR. Sinabi ni Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines o FEDJEDAP National President Ricardo Boy Rebaño na kabilang ang mga hindi pa nababakunahang mga drivers sa ipapatupad na No Vaccination, No Ride policy sa buong Metro Manila. Aminado si Rebaño na hindi pa bakunado laban sa COVID-19 ang lahat ng miyembro ng kanilang asosasyon at alam na rin anya ng mga ito na hindi sila maaaring pumasada kung hindi sila bakunado. Upang matiyak anya na walang makakalusot sa mga ito ay inatasan na ang mga operators na i-check ang kanilang mga nasasakupang drivers kung sino-sino pa ang mga hindi nababakunahan laban sa nasabing virus. Anya, pananagutan ng bawat operator kung sakaling may mahuling hindi pa mga bakunadong mga driver ang nagmaneho at pumasada habang ipinaiiral ang naturang polisiya sa rehiyon. Samantala, sa panig naman ng pagkapatupad ng No Vaccination, No Ride policy sa mga pasahero, ay sinabi rin ni Rebaño na magkakaroon sila ng pagpupulong kasama ang Land Transportation and Regulatory Board o LTFRB upang talakayan ang iba't ibang mga concerns ukol dito, katulad na lamang ng tamang pagsusuri kung ang isang vaccination ID na ipapakita ng isang pasahero ay peke. Inatasan na rin anya nila ang kanilang mga miyembro na ipaskil na ang Department Order 2022-001 na No Vaccination, No Ride policy sa kanilang mga jeep at magsimula ng suriin ang mga vaccination ID o certification mula sa IATF-LGU ng kanilang mga pasahero. Magugunita na nakasaad sa naturang department order na ang sino mang lumabag sa nasabing kautusan ay mapapatawan ng karampatang kaparusahan at ituturing itong paglabag sa General and Safety Health Provisions alinsunod sa mga ipinatutupad na rules and regulations ng mga kinaukulang ahensya at sectoral offices ng Department of Transportation o DOTR. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, maaring suspindihin daw ng regional offices at schools division ng Department of Education o DepEd ang pasok ng mga estudyante sa kanilang mga nasasakupan po sa harap ng pagsirit ulit ng COVID-19 cases at pagkakahawa sa naturang sakit ng mga guro at estudyante. Sinabi po ni DepEd Undersecretary for Curriculum and Institution or Instruction, Diosdado San Antonio, na maaari itong gawin base na rin dito sa health situation ng mga estudyante at mga guro sa ilalim ng jurisdiksyon ng mga regional offices at schools division ng paaralan. Depende na rin anya sa mga ito kung gaano katagal ang magiging class suspension, pero hindi anya naman ito kailangang lumagpas ng 2 linggo. Maaari rin anyang magpatupad ng adjustment sa school calendar para matiyak na ang bilang ng class days o pasok ng mga estudyante sa kasalukuyang school year ay papasok pa rin or pasok dito sa minimum na 220 days. Samantalang mga private schools ay maaari rin magpatupad ng kaparehong direktiba pahinggil pa rin sa suspensyon ng mga pasok at itong K-12 learning activities kapag tumaas din itong COVID-19 risk sa kanilang nasasakupang lugar. At ang balita ay inihatid po sa inyo ng Dunkin Donuts, pasalubong ng bayan. Malapit nang umabot sa 70% ng mga COVID-19 beds ng Philippine General Hospital ang kasalukuyang okupado. Ayon kay Philippine General Hospital spokesperson Dr. Jonas Del Rosario, nakakakita kasi sila ngayon ng steady increase sa COVID-19 admissions sa kanilang ospital. Sa ngayon, 312 ang COVID-19 patients na naka-admit sa PGH, pinakamataas na ito mula nang magkaroon ng surge ng Delta variant sa nakalipas
na taon. Sa bilang na ito, nasa 65% naman anya ang mayroong mild to moderate case habang ang nalalabi naman ay severe to critical. Sinabi rin ni Del Rosario na nasa 90% ng mga pasyenteng naka-admit ngayon sa PGH ay incidental COVID-19 hospitalization. Ibig sabihin, mga pasyente ito na isinugod sa kanilang pasilidad dahil sa ibang sakit pero nagpositibo kalaunan sa COVID-19. Sa ngayon, sinisikap na anya nilang mapabilis ang kanilang triaging. Mayroong high value grade na shabu mula po yan sa Estados Unidos na sabat ng PIDEA at Bureau of Customs sa Quezon City. Yung drug suspect arestado rin at may report si Bombo Annalise Soberano. Aabot sa 14 na gramo na high-grade shabu na mula pa sa Amerika ang nasabat ng mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency at Bureau of Customs dito sa Quezon City at arestado naman ang suspect. Ang nasabing operasyon na ikinasa sa pamamagitan ng controlled delivery bandang alas 4:15 kahapon sa may bahagi ng Bureau of Plant Industry, Barangay Basra, Visayas Avenue, Quezon City. Batay sa report ng PIDEA Region 3 kay PIDEA Director General Wilkins Villanueva na matagal na nilang minamanmanan ang aktibidad ng suspect at kahapon na corner ito ng mga otoridad. Kinilala ni Villanueva ang naarestong drug suspect na si Eric Ambrosio Roperos, 47 years old at residente ng Quezon City. Napuntiska sa kanyang posisyon ang isang unit ng USPS bag na naglalaman ng 8 pirasong Expo Martyr pens, isang pack ng Dark Fly, isang pack ng magazine na Pop Boys na naglalaman ng 4 din ng self-sealing plastic sachet na hinihinala ang shabu. Tumitimbang ito sa 14 na gramo at tinatayang nagkakahalaga ng 90,000 pesos at isang self-sealing plastic na may label na Black Label brand ng pinaghihinalaang liquid marijuana at isang cellphone. Kasalukuyang nakakulong na sa jail facility ng PIDEA ang suspect sa San Fernando City, Pampanga habang nagpapatuloy ang investigasyon. Bombo Annalise, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! May alok naman na libreng teleconsultation at home antigen test ang Binyan Local Government Unit. Layo ng naturang programa na magbigay ng libreng medical consultation para sa mga residente na nakakaranas ng ubo, lagnat at colds maging ang iba pang mga sintomas na may kaugnayan sa COVID-19. Meron ding hotline na maaaring tawagan ang mga residente para sa konsultasyon sa doktor ng City Health Office para sa kanilang proper medical guidance. Nakapag-rolyo na din ang LGU ng libreng home service antigen testing para sa mga residente na nakakaranas ng COVID-19 symptoms o mga close contact ng mga confirmed cases ng COVID-19. Kailangan lamang na mag-fill out ng isang online form para sa schedule ng kanilang antigen test. Ang syudad ng Binyan ay mayroon ng 468 na COVID-19 cases hanggang sa kanilang datos noong Enero 12. 2 linggo lamang matapos na makapagtala sila ng 0 active cases sa unang pagkakataon makalipas ang 21 buwan. Samantala yung mga transport sector doon po sa Pangasinan, hati naman yung opinion dito sa pagpapatupad ng no vaccination, no ride policy. At ma-report ang Bombo Radio Dagupan. Hati ang opinyon ng transport sector sa pagpapatupad ng no vaccination, no ride policy para sa lahat ng mga pampublikong transportasyon. Ayon kay Bernard Tulyao, ang presidente ng Alliance of United Transport Organization Province-wide o AutoPro Pangasinan. Sang-ayon siya sa nasabing polisiya pero medyo mahihirapang mag-monitor kung bakunado o hindi ang mga sasakay, lalo na mga sasakyan na walang terminal. Magreresultaan ito sa matinding trapiko. Wala tayong magawa, no? Kaya yung pag-monitor ng whether yung pasahero ay bakunado o hindi, medyo mahirapan tayo dyan kasi especially dun sa mga walang terminal. Pinaalalahan na naman ito ang hindi pa mga bakunadang driver na dapat magpabakuna na dahil wala na silang magagawa kung hindi man sila payagang makapagpasada. Git niya na hindi sila nagkulang sa pagpapaalala sa mga ito para sila'y magpabakuna. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan, Basta Radio, Bombo!
Ang Cagayan Valley Medical Center naman sa Tuguegarao City, high risk na rin si COVID-19 habang ang molecular laboratory nagkukumahog na rin sa kanilang specimen testing. May detalye ang Bombo Radyo Tuguegarao. Nasa high risk na ang Cagayan Valley Medical Center sa COVID-19 patients. Sinabi ni Dr. Glenn Matthew Bagao, Medical Center Chief, na full capacity na o wala na silang paglalagyan ng iba pang pasyente na may COVID-19. Ayon sa kanya, sa ngayon ay 213 ang COVID-19 na related patients ang naka-admit sa ospital kung saan sa nasabing bilang 174 ang confirmed cases. Dahil dito, sinabi ni Dr. Bagao na kailangan nilang magpatayo ng karagdagang malalaking tents na may 10-bed capacity para sa mga suspected cases. Dahil dito, sinabi niya na maaaring mamayang hapon ay gagamitin na rin nila ang Community Isolation Unit ng DOH Region 2 na may 64 beds na pansamantalang isinara nang bumaba ang kaso ng COVID-19 sa rehiyon. Sinabi pa ni Bagao na nagkukumahog na rin ang kanilang mga staff sa molecular laboratory sa pagsusuri sa mga dinadalang specimen dahil sa kulang na rin sila ng mga tauhan doon. Ayon sa kanya, bagamat may sapat silang PCR machine, ay hindi kinakaya ang mabilis na turnaround ng resulta dahil sa umaabot sa halos 1,000 araw-araw ang dinadala sa molecular lab ng mga specimen. Balita mula dito sa Bombo Radyo Tuguegarao, consistent number 1 radio station sa Cagayan, Bombo Grace Magsilaw Karag. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Bombo Police Report. Milyon-milyong halaga ng shabu na kumpiska po doon sa Negros. May update ang Bombo Radyo Bacolod. Halos 20 million pesos na halaga ng pinaghinala ang shabu ang nakumpiska sa bypass operation sa Negros Occidental at Bai City, Negros Oriental kahapon. Sa San Carlos City, Negros Occidental, arestado si Joel Rizardo, isang high-value individual at nangunguna rin sa priority target ng San Carlos City Police Station. Si Rizardo ang nakuhaan ng 7 malalaking sachet ng suspected shabu na may bigat na 1.5 kilograms at nagkakahalaga ng 10,200,000 pesos. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon Jr., hepe ng San Carlos City Police Station, matagal nang minomonitor ng kapulisan ang suspect ngunit hindi nila ito mahuli-huli. Sa pag-aresto sa kanya kahapon, kasama rin ito ang kanyang live-in partner na kinilala kay Jean Compassion alias Jean Marquez, siya ring nagsisilbing runner ng illegal na droga. Si Rizaldo ang pinaniniwala ang supplier ng droga sa San Carlos pati na rin sa Canlaon. Sa parehong araw, 8.5 million pesos na halaga na pinaniniwala ang shabu ang nakuha naman kay Alex Torres sa Barangay Talungon, Bai City, Negros Oriental. Ang bypass operation ang sinagawa ng Provincial Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit ng Negros Oriental Police Provincial Office, kasama ang Regional Drug Enforcement Unit 7, Regional Intelligence Division 7, Bai City Police Station at Manjuyod Municipal Police Station. Nakuhaan si Torres, 50 anyos at residente ng Manjuyod, Negros Oriental ng 10 medium heat seal transparent plastic sachet ng suspected shabu at isang bulto ng shabu. Na-recover rin sa suspetsado ang isang 9mm revolver at 5 live ammunition. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Bacolod, sa Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Naglatag ng kaso ang Amerika laban sa Beijing dahil sa unlawful maritime claims nito sa karagatang inaangkin nito. Sa 47 pahinang research paper, sinabi ng State Department sa Bureau of Oceans and International Environmental and Scientific Affairs na walang basihan ng China, salig na rin sa international law na naglagay sa Beijing sa collusion course nito sa Pilipinas, Vietnam at iba pang mga Southeast Asian countries. Unlawful anya ang claim ng China sa soberanya nito o exclusive jurisdiction nito sa karagatang kanilang inaangkin. Ang naturang claims ay lubhang taliwas sa rule of law sa karagatan at sa universally recognized provisions sa ilalim ng 1982 UN Treaty on the Law of the Sea na niratipikan mismo ng China. Sa inilabas na statement ng State Department, umapila ito sa Beijing na itigil na ang unlawful maritime activities nito. Bombo Sports News. Lalo pang nabaon sa iskandalo itong world's number 1 na tennis player na si Novak Djokovic matapos sa kumpirmahin ng gobyerno ng kanyang bansa sa Serbia at maging ng Spain na iniimbestigahan siya dahil sa paglabag sa health protocols. Una nang inamin ni Djokovic na sa ngayon ay nasa Australia
na nagkamali siya ng magpa-interview sa media noong Disyembre kahit siya ay COVID-19 positive. Batay sa batas sa Serbia, maaari siyang makulong pero dahil itinuturing siyang national hero, posible namang mapababa itong kanyang multa. Sa ikatlong bansa naman, itong ikatlong bansa na Spain ay nag-iimbestiga dahil sa illegal umanong pagpasok nito kahit hindi bakunado bago dumiretso doon sa Australia. Samantala, namimiligro pa rin ipa-deport ng Australia si Djokovic sa kabila ng kinampihan siya ng judge sa Melbourne na payagan siyang idepensa ang corona sa Australian Open na magsisimula po yan sa Lunes. Matindi pa rin ang inaaning atensyon ngayon ni Novak sa Australia dahil porsigido ang ilang government officials na palayasin siya ng tuluyan at kanselahin ang kanyang visa. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Ilang employers nagkusa ng magbigay ng extra leave credits sa mga tinamaan ng COVID-19. Ang WHO naman hindi pa masasabing nag-peak na sa Pilipinas ang COVID-19 cases dahil sa Omicron variant. High-grade shabu mula sa Estados Unidos na sabat ng PIDEA at Bureau of Customs doon po sa Quezon City. Drug suspect arestado. Sa international news naman, ang US naglatag na ng kaso laban sa unlawful maritime claims ng China. Sa atin pong sports, balita itong kontrobersiya kay tennis world's number 1 si Novak Djokovic. Tumindi pa, gobyerno ng Spain at Serbia nag-iimbestiga rin sa paglabag niya sa COVID protocols. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ule para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radio Bombo! To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabanan sa ito na pangalaga diri sa panatuntunan Bumbuhan ay sauto 35 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 12. Bago lang nyo nabatian ang Bombo News Center sa aton nga Bombo Network News. Sa aton na pagbalik banwa, magkuha kita sa report dugang gikan sa aton mga field reporters. Report ni Bombo Franz Andrew Burgos, yung mga lahi nga nagamando nga pag-deputize sa pila ka mga law enforcement agencies. Subungan banwa, sa may pila pa ka mga naistorya naton, may mga naghatag sa pila nila ka mga pananawan man. Sa sining ginapatuman karon, istrikto nga pagpatuman sa gobyerno kuning panawagan nga pagpabakuna sa pila ka mga unvaccinated, no? Nga although nga why man ginahambal nga mandatory, pero it seems nga ang tikang karon sa gobyerno kaangay nga mandatory na ini. Sa NCR may ginapatuman nato nga no vaccination no ride policy. Ang mga unvaccinated nga mga tawo nga magbiyahe hindi na makasakay sa salakyan kung hindi sila tungod nga hindi sila bakunado. Kaga kalakip na diri ang mga drivers kung unvaccinated ang mga drivers hindi naman makabiyahe. So ini nga tikang gini mo sa gobyerno para nagilamang
mapersa ang tanan nga magpabakuna. Ti pero may pila ka mga nagapayag siya ti nga kinahanglan pa magpabakuna. Ang iban nga ang pila naman lang ka porsyento wala mabakunahan kay dako naman ka porsyento sa aton nga populasyon na nabakunahan. Di kun ilan sa mga pinilisopob nga mga kwan. Pero may punto man. Ngati kami yang unvaccinated kung matapikan kami sa coronavirus, ti protektado naman tong mga iban nga mga katawhan nga bakunado. Ti nga kinahanglan kami magpabakuna. Protektado na gani pero why naton ginaisip dire abi kung ano kadamo ang nagakalamatay sa tagsa kadlaw. Ang ginaisip naton di kung ano kadamo nagaka-positibo sa tagsa kadlaw. Kag kung magtaas ang numero sa nagka-positibo, why na ginalantaw nga pila ding mild, ano di kadamo ang serious gid. Kag ano pila di kabilog nagkalamatay sa nagka-positibo sining adlaw, ginalantaw kadamuon. Ti ko maglabot na sa punto nga perti kadamo ang nagka-positibo, ang gobyerno wala si Mememo kundi ipatuman ang masugot pagid nga restriction sa aton yang movement. Kaya sa NCR karon banwa nga may pila ka mga granular lockdown na ganigin pa tigayon man sa pila ka mga lugar. Kag diri sa siyudad sa Bacolod starting tomorrow ara na kita sa alert level 3, no? Pero ang aton nga kaso diri sa siyudad sa Bacolod tinag-record na tagani sa nagligat 80 pinakataas. 80 ka bilog nagpa-positive. Kag sa 80 nga nagpositive ni why man ni hindi man nilala ganing sitwasyon nila. O galing kay sa nasiling ko na ang gobyerno magahimo sang istrikto nga tikang base sa kung ano kadamo ang nagpositibo, hindi nga base sa kung ano kadamo ang naglala ang sitwasyon o kung base sa kung ano kadamo ang nagkalamatay. Ti siliko to sa nag-argumento gina nga kay hindi siya bakunado mo. Singkuti ang imuunta na lang, no? Kay kumo nga amo ning ginalantaw sa gobyerno nga pinakamayong himuon, sundon ta na lang mangin law abiding citizen kita sa pagsunod sa gobyerno, no? Nga panawagan sa pagpabakuna. Anyway, ang bakuna libre man na mo. Ara ng bakuna, magluwas na gilang kung baklunta pa ng bakuna kay additional burden sa aton nga bulsa. Pero ara naman ang available nga bakuna gin-provide naman sa gobyerno ti kag why man sa may nag-zombie nga gin-bakunahan kay definitely okay yang bakuna. So pabakuna na lang gid. No, parang masundo naton kung ano ang ginapatuman sa gobyerno kay in the very first place ara kita pumuluyo kita sa isa ka pungsod, sa pungsod Pilipinas, may gobyerno kita. Amo na ganing rason nga may gobyerno kay ang gobyerno amo ang mag-govern sa aton. Hindi nga kita mag-govern sa gobyerno kundi ang gobyerno amo mag-govern sa mga pumuluyo. Ti amo na ang ginamando karon sa nga gobyerno kay sila yang nag-govern sa aton. Kag ang gobyerno iya ang may ara sang otoridad sa pagtuon sang kung ano ang pinakamaayo kag pinakadapat nga himuon. So tumano naton. Pero kung magpakatiga lang siya gapon, sige pakatiga lang gapon, may isang problema da. Hindi lang magpabakuna, tubtub nga matapos ang pandemic. Ang pamangkot hasta sanoyan matapos ang pandemic ini. No kay abnormal na gid ang aton nga movement. Bisan na bakunado kita nag-abnormal gyapon ang movement naton sa tuwing magsaka naman ng kaso. How much more sa mga wala mabakunahan nga mas sobra pagid ka mangin abnormal ning ilang movement. Kay grabe ang restrictions nga ginapatuman sa nga gobyerno. Kaya amo na siling ko nga ara kita sa isa ka sosyedad nga may gobyerno gina-govern kita sa may naga-govern sa aton, may lahi kita ginasunod. Ang aton yang ginasinggitan permi kung hindi kita gusto ginasinggitan naton kinamatarong sa santo sa idalom sa aton nga kasuguan. Pero ang gobyerno naghatag man sang kasuguan para sa aton nga although nga kuan na siya kun aton na blayang kun aton gidlang tawon ang inang ginamando sa aton subong inang kuan na siya do in an emergency situation nga wala ni yet why na gin napagkit sa aton yang kasuguan pero ma-consider naton nga
nga daw encourage kita, ginmando gyapon sa aton nga tumano naton ina. Inablang mga bagay nga hindi ka man makasiling nga i-question mo gid kay tungod nga wala nagasanto sa kasuguan, kay hindi man na siya permanente nga ipatuman sa imo. Sa emergency situation malang nga kangay subong. So anyway, di sa hindi magpabakuna, hindi lang kami magpabakuna. Pero dito sa NCR, sa subong, grabe na dito ya ang pagpatuman subong, kaangay sa no vaccination, no ride policy, no vaccination, no drive policy. Ang mga driver, hindi ito makabiyahe kung hindi bakunado. Ang mga pasahero, hindi naman makasakay sa salakyan kung hindi man na bakunado. O ipakwenta na di karon, ipa-explicar ta diya sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Kita mapatuman mo na sang kaangay sini. No? Mapatuman man kita sang kaangay sini nga ginapatuman karon sa NCR. Apisar pa nga ang aton nga kaso diri hindi man masyado ka taas ikumparar sa NCR. Kaang syudad sa Bacolod may ara man kita sang 80 gani sa syudad sa Bacolod nagligat to 80 man lang gani kabilog ang nagpositibo. May ara gid bala sang sa mabugat nga rason nga ipatuman ang kaangay sini nga policy. No? Kay sa nasilin ko nati kung hindi magpabakuna ti alang-alang ta na karon nga hakmaton kag tuslukan sang dagom kay hindi niya gani gusto. Hindi niya gusto ti hindi pabayan eh. No? Galing kita mula na. No? May pila lang ka abnormalidad sa movement sa isa ka tawo kay bisan pa gani bakunado ka, limitado ang imong movement subong. Ipaidalom naman kita sa level 3. Wala naman gani subong sang mass gathering, no? Ginabawal naman na subong. Di ko may birthday ka subong, hindi ka naka-imbitar sa madamo mga tawo. Kay ara naman kita sa level 3 nga hindi naman pwede ang mass gathering. Di kita jo balik naman kita sa abnormal nga sitwasyon. 44 minutos sa kaligid sa tag ng alas 12 magabalik kita pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag
nagiselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balecagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries Paradyo Bombo. Pabalik na kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. 7 minutos ang nabilin kapagadangan kita sa tagna nga launa. Diri sa ito na pagpangalagad. This time mga kabiyanan ko na ito report di Bombo Ansin Dulsurilla, si Vice Mayor Elcid Familiaran. Nga mo na ng chairman sa Local Interagency Task Force sa Bacolod. No, may panawagan o kag ini panawagan sa mga katauhan diri sa siyudad sa Bacolod sa hindi pa bakunado nga kung pwede magpabakuna na, no? Para naging lamang abi nga matapos na ang matapos na ining ginapangatubang naton nga pandemya. Kay kun siguro kung 100% bakunado kag may mga kaaso pagid daw hindi naman siguro alarming ini, no? Kag way na san dapat nga kakulbaan. Sige, yari sa piyakilinya ko ano tong report. Bumbuan, please come in. Bombodan, nagapanawagan si Vice Mayor Elcid Familiaran sa mga kauturan naton driya sa may syudad sa Bacolod nga magpabakuna na kung wala pa ka-vaccine ini, no, matapos nga ti ginpasaka naman gin-upgrade ang aton nga alert level status from alert level 2 to alert level 3 sumugod buwas nga adlaw base gani sa announcement sang National Interagency Task Force. Suno iya sa Vice Alcalde nga chairman man sang Bacolod Interagency Task Force. Amo na ini ang resulta Bombodan sang last time to nga nagapanawagan man sila nga hindi lang gigitaan ay magsagi lagaw, no, kay tungod basi after sang holiday season basi magtaas naman ang aton nga kaso tiamban niya ti amugid nito ang natabo, no. So sa karon nga rin na nakita sa alert level 3 ang panumdumo naton Bombodan sundon ta na lang gidya, no, luwas sa pagpabakuna gid dapat sundon ta na lang gidya ang minimum health protocol nga ginapatuman kunyara ka sa alert level Bumbuan. 3. Yes. O samtang ginaistorya naton ning vaccination, no, may naga-message sa aton diri pagi sa YouTube channel sa Bombo Radio nga dito gali kuno sa kwan subungo sa may dinhi sa may Pontevedra. Grabe ang pilahay to sa pagbakuna subungo. O do kinulbaan man siguro mga katawhan to nga hindi mabakunahan. Ali ang iyang tiya kuno kag bata 16 anyos. Alas 2:30 pa sa kagahon niya nagbugtaw ka nagpakanto sa Pontevedra sa Marayo sa Pontevedra para mag hulat nga matagaan sa number ang number nga natag daw isa na to ka 1,000 na to.
Oo, dugulpi lang O bombodano. gulpiada lang nagdadamo nga gusto magpabakuna ho. Oo, amo na gani, no? Oo. So that is why nga padayon gid ning kampanya bala bombodan nga dapat nagbabakuna gid kita kay ti mayara kita sang ginatawag bala nga first layer of protection ako na bakunado ka. Kay man sa guidelines bala bombodan sa idalom sang alert level 3 kadamo na subong sang ginadumili, no? Naghugot meaning ang mga kabataan ta, mga minor de edad 17 years old down bombodan hindi naman kagwa, no? Supposedly tinakabat-amat na tigani gwa. So balik naman, no, ang establishments kag ang activities nga allowed man mag-operate pero 30% indoor capacity para sa mga fully vaccinated bombodana kag only 50% outdoor venue capacity like sa mga cinemas, movie houses, meetings, in mga gatherings bala, social events, bombodan, engagement, debut, birthday parties, wedding, limited nga syempre bombodan ang aton nga face-to-face classes pahuway naman liwat sa banga, no? Hindi naman liwat, mga licensure examination, mga dine-in services, recreational, mga in-person kag religious gatherings bombodan. Balik na naman kita sa 30% nga capacity to 50%. And then restricted gidya again ang face-to-face classes, ang mga contact sports, mga karaoke bars, mga casinos nga ni bombodan, kag ang mga social gatherings wherein hindi ka nabilong sa isa ka household. So amo na ambal ni Vice Mayor Alcid Familiaran panumdum talang ni sa ato niya nga mga kauturan diya sa may syudad sa Bacolod nga kung ano ang bothambalon sang alert level 3. So napatpat na naton bombodan nga may limitado gidya ang aton iyang giho. Sa dugang nga pagpahayag bombodan pamatian naton ang BC Alcalde sang syudad sa Bacolod kag subong man chairman sang Interagency Task Force Vice Mayor Alcid Familiaran. Well, yesterday, alert level 3. Ang bumbuan ng mga restrictions naman. Naglasaling naton siyang December. Na kung lumbayag ta nga daw Pinoy antas turil. Magsalig ta. Wala ng COVID. Amo na siya ang resulta. Amo na siyang tawag mong post holiday surge. Oo, kung after sang Christmas season, ang pakot sang mga eksperto ta mo gid kay wala nang tao ng social distancing, salig, wala ng COVID. Plus pagsulod siyang Omicron, siya ka ang tanan. So muming aton ginasiling nga tani nagbalik na matamat ang aton ekonomiya. Matamat na recover, nag-back to zero naman ta. Gani man. So damo naman siyang negosyong apektado. Damo sa negosyong sirado. Damo naman siyang mawadaan siyang obra. So balik naman ta Vice. Kamo Vice sa IATF Bacolod. Anong inyong let's say anong ang dugang ta diri Vice? Ano may mga pahanumdum kita? Anong mga measure pa nga gusto natin i-implement Vice? Kaga kay nasang kaagaw nakita namo ng government center na gani Vice ang ground dira bala ginbaralad naman gani Vice. Well, kay sa resolution 155 na iya siyang national IATF, batulaton tang kay mayor no ang ang 155 nagasiling other than siyang ilang measures ang ipapanao ang local government unit pwede kadugang no. So nano bala ang 155 kung gan sila. So ang aton mga mass gathering ilimit naman sa 30% kung indoor. So dala mo nandang kasimbahanan. Ang outdoor masling ka outdoor, ara ka sa open area bala 50%. But may sugpon pa na siya bumbuan. Applicable na siya vaccinated. Gani man. So applicable na siya sa vaccinated na customer. Kag vaccinated na empleyado. Sang establishment to.
Ang face-to-face classes, untat naman. Ang sa kanila, untat siya. Oo. Vice, but how about, sige Vice, Ano bumbuan? how about Vice sa mga empleyado, let's say sa government center, may ano naman ta, mabalik naman doon yung mga skeletal workforce or amo lang na gihapon? Well, amo na siyang kuanaton. Ang aton yung operations, tinagbalik na kami gani liwat sa Zoom. Zoom gani, ang SP session? Correct na siya. Oo. Nagbalik kami sa Zoom. tungod siyang, pwede gid bombuan ka kwans, skeleton o skeletal force ang aton gobyerno. Oo. Kahit ang mas gathering mo, galimit ka lang sa 30 or 50, no? Oo. Ang face-to-face classes, unpat naman na siya. Ang pulaton kayang ka mayor nga EO, kung ano ay kabala pa ang below 18. Oo. So, 155 below 18 niya mo. Oo. May ara, kita yung vaccinated nga 12. Oo. So, laton kabumbuan ang kay mayor yung desisyon sa curfew, sa liquor ban, and sinong pwede ka-access ang essential goods, no, and services. Vice, kaisa lang ka mo nag-Vice, no? Atong do special session din, balik ka mo dayon sa Zoom, Vice, no? Ang SP? Kadua kami sessions ng Face-to-face. Okay. So, inibumbuan ang mga basketball ni untat naman ni. Oh. Unless approved by the National IETF. So, sa aton dala ka barangayan, stop naman na siya temporarily. Mga amusement ni, playgrounds ni, mga bala sa mga swimming na da, untat naman na da, mga kids pool da, karaoke bars, concerts, clubs. Untat naman. Idamot naman bravo mo. Sa kampanya, ayan, Vice, sa inyo sa local, ano na, matabo? Kaya ang isa pa dito sa National IETF, ang birthdays or gathering other than your immediate family, hindi pwede. Oo. So, ining tipon-tipon, hindi na pwede. Oo. All affected man pareho na, di ba kalabanan sa inyo, Vice, mga re-electionist, ang kampanya nyo, affected man Vice, mag-amusin Wala pa sa kapabalos ng guidelines sa kampanya kasi kung magsaka. Oo. Wala siyang mga rallies. Yes. Oo. But yung mga activities, yung distribution sa mga tupad, alam mo lang, hindi po to-distribute. So allowed na iya kay kuha na iya mo. Part ng isang function sa government. Hindi lang muna ka isa-isa na pakatuan mo kadadlaw. Oo. So kung dimension na to ng mga mass gathering, or ang limited sa 30%. Vice, lastly, Vice, ano imo mambal subong Vice sa mga pumuluyo kay alert level 3 kita? So nga, under observation sa aton mga daily cases, mga 90% pumuan asymptomatic. Asymptomatic na sila kay fully vaccinated sila. So kung asymptomatic ka, wala ka sa may ginabatyag. Kung wala ka may ginabatyag, wala ka may ginainom nga bulong. Kung wala ka may ginainom nga bulong, wala ka gasto. So, proven na ang madako ang bintaha kung vaccinated ka. So, ang wala arang ka pamatidira, wala ka papabaksin, arang sa inyo yung decision. Wala ka ka pamilit, pero gakon lang ko yan naghahatag siyang ang what's happening or ano ang observation natin sa mga nagkakalatnan, no? So, dako ang bintaha, bumbuan na magpabaksin kita. Kung vaccinated naman kita,
After 3 months, pa-booster pa. Para dugang protection sa aton nawa. Sige. Vice, thank you so much. Juan? Bombo Dan, sila gani sa sangguniang panlunsod supposedly no sa report naton before ang pagbulag sang tuig 2021 balik na sila sa session hall. Oo. Bombo Dan. Ang special session gani nila sang tinalikdan sa session hall gid. Pero nakaisa lang gid sila ka special sa ka regular session balik naman sa face to face. Sa virtual. Kay tungod ni siya bombodan sa Omicron kay tisubong ho alert level 3 naman kita. So balik naman sa kinaanda no sa almost 2 years man kuntani no kay ti ang sangguni ang panlunsod sang naga-lockdown sang ang kataas ang aton nga quarantine status ang session nila virtual hati sanay naman na sila bombodan. Pasar man gyapon ng mga ordinances kay mga resolutions at the same time maka-huddle makaano man sila gihapon makadiscuss man sila sa gihapon bombodan kung anong kinahanglanon nga ipapasar nila sa City Council, no? So Bumbuan? far, yes. Damo sang confusion subong, ilabi na gid sa mga drivers, may mga nagapinamangkot sa aton diri. Kay dito sa NCR, ginapatuman na to ang no vaccination no ride policy. Kag ang mga driver man nga hindi bakunado, hindi naman magka-drive. Dili sa syudad sa Bacolod, ano ni ang plastada sini? Bombodan, wala pa sang official announcement wala to nato ng executive order within today no ni Mayor Bing Lunardia. Kay kinanglan nga daan bombodan antes ka mag-implementar dapat may EO or dapat may ordinansa gid kita. So as of this time kay ti alert level 3 kita ang nahibaluan naton sina bombodan 30 to 50% ang capacity no magsakay ka. Pero as to kung vaccinated, unvaccinated di makasakay wala pa kita na sang regulasyon or pagsulundan EO ordinance diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Kay ang pinakadako nga issue karon nga ginatutukan kag ginadiskusyonan hindi na ya ang kadamuon sang kun pila lang akomodar sa salakyan or ang iban pa nga mga health protocol nga dapat ipatuman. Ang ginatutukan subong ang ining mando sang gobyerno kay bisan ang gobyerno hindi mag-ako nga i-mandatory ang vaccination pero sa tunos ang sugilanon kag mando sang gobyerno short of saying nga may ara gid sang mandatory. Kay ipton ka naman kung hindi ka vaccinated, no? So do amo sina. Pero bombodan diri sa aton sa syudad sa Bacolod wala pa kita sina no. So karon hibaloon ta or within the day kay tibuas na implementar ang alert level 3. So within the day bombodan kun ano ang mangin plastada sa EO may include ay anina kay definitely may ara gina sa section sa executive order sa bahin sang transport. Bombodan sa transportation nato may section ginadaya. So we'll see karon kun anong mangin pagsulundan sina no kun kay tuod no budayan gid ning mga drivers no kay especially sa pasahero nila kag delay man no may tanawon pa kung vaccinated or hindi pero tanawon ta kung paano man iya bombodan ipatuman sang syudad sa Bacolod. daw kwan man kuno daw optional ang ining no vaccination no ride policy. Pero ang ining ginasiling optional leading to no option. Amo man gani bombodan. Do ginamat-amat na isang gobyerno. Oo, manamat-amat lang no. So we'll see kung anong mangin status man sina no within the day no ihahatag na sa mga kauturan ta pagwa sang EO or executive order ni Mayor Bing Lunardia. So Bombo Daniel, amo ni so far ang update report naton ni Madulong para sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Salamat gid Bumbuan Sindol Sorilia. Kung ibasi naton mga kabiyanan sa Department Order number 2022-001 dated January 11 nga gin-release man ganin isang kagapon nagapayag ang public transport via land, rail, sea and air will be limited to fully vaccinated individuals or those who have waited 2 weeks after completing 2 doses of the COVID-19 vaccine. It also applies to passengers who have received
the single dose Johnson & Johnson vaccine. No? So, amo ni no may ginpagwa ya ini pagwa na niya nga department order sang Department of Transportation. No? That's why nga amo ni may nagkadto diri kagina nagapamangkot kung ano ang mando karon sa aton nga syudad sa Bacolod. So tisunod pa sa kay Bumbuan, hulaton ta karon basi may mga executive order naman nga ipapanaog ang aton nga city mayor diri sa syudad sa Bacolod. 12 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga launa. Amo nang silingko nga nagbalik naman kita sa puno ang sesyon sa sangguniang panlunsod sa nagligad ng bulan. Nakasesyon na sila nga atubangay sa naging mismo sa session hall. Pero matapos nga nagsakaliwat ang kaso sang COVID-19, balik naman sila sa virtual nga sesyon. Kagati amo ni ang epekto sa inabalang silingko way pamaluto gid ang tinigang lagdos pagin bakit na dayon kag nagsukad kita nagkaon tingin luad ta lang kay hindi naton matulon kay lagdos pa. Amo ni ang natabo sa aton kampanya sa batok sa COVID-19. Lagdos pa, siya do pa ka premature, no, premature pa siya, nga naghalog na kita dayon. Hindi pa dapat nga naghalog, hindi dapat nga ginpasugtan ang tililipon sa nagligad nga bulan, kag pagpatigayon sang mass gathering, mga party-party, pagbukas sa mga mall, nga tanan na lang makasulod hasta mga kabataan, kag wala na sang limitasyon, kaya tiyan mo ning dangtan naton subong. Kung magapakatig, agi kita kag hindi kita makahulat sa tama nga panahon, balik-balik lang kita ang mangin negatibong epekto sidi, mabiltada gyapon sa aton. Ang tanan-tanan nga nagkatabo, actually, pagbuti sa kitaasan, kung may mga gusto lang ipahiwatig sa aton lao, kung gusto ginaton yang matap na ining COVID-19 nga magbalik na sa normal, ipaagi ginaton sa tama gid nga proseso, tama gid nga panahon. Ipaagi naton sa perfect timing. Hindi kita ya magpadaso-daso nga siling nga daw why not nag-successful na kita sa away naton sa COVID-19 pero ara pagligyapon ng COVID-19 salig kita, kumpiyansa. Sa gira, banwa, kung tudo ang imo nga kumpiyansa kasi mo kagalingon, amo ginaang kakapirdi ka, no? Nga basi magkumpiyansa ka lang sa imo nga kaaway, nagkumpiyansa ka nga hina na, nga nalupig mo na, ikaw pa nga malupig siya na sa ulihi, kung sa gira. That's why nga kinanglan clever kagid sa gira, siguruhon mo gid nga, why nagid sa panguntra, naubos na gid. Antes kaya magguwa si imo yang ginapanagbuan or antes kaya pasayang-sayang nga maglibot dira sa kundindiin kay basi mera pa nabilin nga kaaway lang nga nagpasalipod lang sa puno sang kahoy haw no kag maduslakan ka amo pa nang ikamatay mo ti amo ning natabo sa aton nga pag-away sa COVID-19 nga way pagani nagpasayang-sayang na kita. Kundi naduslakan naman kita liwat sa coronavirus. Kung siling pagkali si Biblia, to everything there is a season and a time for every purpose under the heaven. Wala to nato ang tama nga tinion. Kaya to everything there is a season. Di subong ya nga season, amo ni season ya nga nagapandemya kita. Magabot ang dason nga mga tinuig, mayo na nga season. No? Hulaton ta na, hindi nga way pagani, sige pa ganing away nato, nagkumpiyansa na kita mo nang ginimo sa gobyerno, kumpiyansa. Balik sa uno. Imbis ka nagbalik na sa session hall, ang nag-session, balik naman virtual. 15 minutos sa kaligad sa tagnang launa. This time ko na to report di Bumbo France Andrew Burgos. No, sa piyak nga linya. Ining lito naman kita sa pila ka mga tupiko, ining mga pila ka mga
law enforcer nga i-deputize ini mga kabiyanan. Sa tanaw nato na bikon ano ang payag sini isang aton nga PNP Regional Office 6. Sa report karon ni Bombo Franz Andrew Burgos. Sabi ka linya Bombo Franz Andrew Burgos, please come in. Bombo, dahil sa sining nga nagahilapit nga pagpiliay no kung sa sining May 2022 elections, may mga pilanik nga mga posibleng nga kinamatayan man Bombo dahil ang aton ning gobyerno, especially ni sa mga areas kid Bombo dahil, no kag para ma-maintainar Bombo dahil ang nasiling ning peace and order kag mangin matawhay nga pagpinili ay sa sining 2022 elections. Bumbudan may isugtan ini nga hagna ang atong presidente nga i-deputize ni Bumbudan ang ato ni nga mga law enforcement no o kanang ato mga law enforcement agencies kagay sa nga Philippine National Police kag ang Armed Forces of the Philippines Bumbudan. So diri no ang ining memorandum Bumbudan ginapermahan ining ni Presidente Rodrigo Duterte ang Memorandum Order number 59 no actually Bumbudan nga permahan niya pa ini sa December 31, 2021 sa tinalikdan nga tuig ni Bumbudan nga ang ini nga memo no naga-concurred ini Bumbudan sa nga resolution number 10744 nga Commission on Elections so na COMELEC maga-deputize ini Bumbudan sa mga law enforcement agencies kag ang mga instrumentalities sang gobyerno dala nalakip diri Bumbudan ang mga Philippine Army kag ang Philippine National Police no sa palabuto ni nga piniliay sa 2022 elections Bumbudan no. So nagapakita diri Bumbudan rin naton ginakuan sa payag ang PRO6 no especially sa tagpamaba nila sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis nga kung ano ang para sa ila Bumbudan tiyang ining pagperma ni Presidente Rodrigo Duterte ila ining ginabaton gid no gina-welcome gini Bumbudan kag ila man ni kung saan pa privilege la Bumbudan nga mangin part sila no sang 2022 elections no para maka-provide sila Bumbudan sa ilan ni nga serbisyo man sa pumuluyo no kay subong daan ti ang basta election Bumbudan kabalo kita kung ano ini kainit nga hitabo no o kung event sa pila ka tuig Bumbudan sa sulod sa 3 ka tuig o kung sulod sang anom man ka tuig Bumbudan. So payag mismo ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sila handa sila Bumbudan no preparado sila kag kung ano gid man ni ang dugang pagit nga mga direktiba sa national government para sa aton nga mga law enforcement agencies ara gid sila Bumbudan no kay kung ang para sa ila ni ang eleksyon isa ini sa pinaka-importante man no nga itabo man sa aton kay ang ining tion Bumbudan ti amo na ni ang kasalalay naman ni Bumbudan daan sa mga kamot sang botante no ang buwas damlag sang aton na pungsod no o kung sa aton nga mga syudad o kung banwa o kung probinsya man Bumbudan. So mo ning para sa ila no with the Armed Forces of the Philippines ila ini Bumbudan kinasiguro nga mangin malinong mangin tampad gid no ang ini nga 2022 election na Bumbudan. Bumbudan may dugan rin nga payag sa ato no ang tagpamabas ang Police Regional Office 6 nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. So far sir no ginabaton din nato nila considering trabaho nato nila and that's a order no from the legal authorities. So we will perform kung ano man ang magiging order para sa aton from sa isa considering we are under the the COMELEC during the election period kung anong magiging order of the direktiba sa COMELEC sa ato no sa PNP pagasundo nato nila para ma-ensure naton ang honest orderly and peaceful election from sa May 9 2020. May dalawa naman naton nga as part sa aton nga mga security preparations nagakandak in a meeting no ang COMELEC sa mga agencies na deputize nila no like PNP, Philippine Army, Philippine Coast Guard. So dira nag-discuss kung anong magiging actions naton, anong magiging plano naton para makasiguro naton na malinong pagpataway ang malapot ng election. Sir, sa Negros Occidental, ano sir ang inyong coordination with the NOCTPO, sir? Sa PRO6? So far, pag mag-meeting kita no, with the
regional office ng COMELEC. Gin-include pa nato ng mga provincial directors nato, no, ng ating mga provincial offices. So, naibaluan naman nila kung anong mga ginamitingan naton, ara man sila present and directly para may baluan nila kung ano ginang direct. So, sa part natin sa PNP, ara kita, no, the monitor always sa ating area of responsibility para bantayan ang mga possibly, no, na mga matabo or any incident. But of course, ang atong gusto is malinong pagmatawhay. But for now, wala pa man kita sang may monitor. But we are having a daily monitoring kasi inibaluan naman natin na anytime ba si magkaroon ng changes. So, ginabantayan natin nila. And we are prepared naman. Ginadiscuss naman natin kung ano mga posible. We are heading ng mga operations. Inibaluan naman natin time there could be changes, no? So, nga may mga plano kita nga obra para in case, no, may mga changes, kay balo kita o madali para sa ato na pag-adjust ng ating mga security preparation. Sa ating mga kapulisan, perform na natin ang atong trabaho and sundon na natin kung ang direktiba sa COMELEC sa aton sa this election period. And of course, sa ating mga kauturan, ang gusto natin is malinong matawhay nga election this May 9, 2022 and ginapangayo gid natin ang suporta para suportahan ang COMELEC, PNP, AFP, and other government agencies para mapaluntad natin ang kalinong pagkatawhan. Bomodano. Yes, Bomodante, amo to ang pahanumdom ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Kaya ginapatihan dali daan Bomodante so na mismo to sa Joint Security Coordinating Council sa nagligay matong mga inadlaw Bomodante. Do may initial assessment ini sila nga diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. May ginapatihan nga duwa ka mga LGUs, no, isa ka banwa kag isa ka syudad Bomodante nga ipaidalom sa COMELEC watch list kay ginapatihan nila Bomodante nga doon nangin mainit ina sang nagliligad nga mga election times. Nagliligad nga mga eleksyon may mainit gid ang lugar sang ari pa diya ang isa ka kilala yang nga nagapainit sa eleksyon pero daw subong daw ka linong naman daw ay naman mabatian gani kun diin siya subong. Mo ginabombodan no ti dako na ina nga nga bulig man no kay syempre ti kung ang mga siling bala natong bombodan nga mga private armed groups no kisa ginaang ila presensya kagang syempre presensya sa makawala nga grupong NPA. So masiling bala naton bumudan nga isa inasla sa mga threat man sa kalinong kag mangin orderly man balatani ang lakat sang eleksyon kung wala ang ilan ng mga presensya. So ti amo na bumudan nga bumbong yes. Andrew wala ka patudi sa bumbong sa tong nagkadto gid si Presidente Duterte kay kantuan ginang banwa na da nga perti kagarot sang una may pinatsanay gid yang nagkilatabo correct Bumudan no sugod sa to dumduman ko na sugod sa tong pagkadto ni Duterte kag may na istorya to sa nga isa man ka kilala man to naglinong. Actually Bumudan ang amo nga insidente ngina no ito to sa una, babatian tagid na, no? Pamatigid man kita, pamatigid man tabombudan. Tinadumduman na naton, ti subong do, dako naman ni Bumbudan, pintaha man sa, yes, Bumbudan. Ti subong, abi, kung may ara silang ginakuno-kuno nga ba si init nga lugar, sa dinayan ina siya? Ti Bumbudan. Daway na ko sa may napinsaran nga, kuhan nga, init nga lugar. Actually, Bumbudan, na-mention na mo, no? Isang pag sinapol ito daan, Bumbudan, sang PNP, kag AFP with the Joint Security Coordinating Council, Bumbudan, na-mentionar, gini, ang sa ila pa lang ng initial assessment, Bumbudan, may mga revisions pa ng matabo. Kay as of now, kablo naman kitang bula pa malaki kita sa Enero, so sa bulan sa Mayo, to ang national and local elections. So base may tendency para Bumbudan nga makakas o kung pure palayo lang, diba si bala madugangan. So tingin na mention narto Bumbudan silang initial assessment, amo ni ang syudad sang Escalante, kag ang imong buot siligon ang banwa sang Moises Padilla. Amo gani, ti siling ko gani no ay amot lang kung magagamo pagyapon liwat. Pakabayon talang na Bumbudan nga malik way na no? Malikaw na natani sa muna binga mga mainit, binga mga insidente
nga nagadangat kita Tani paiway ta na lang mag-initay blang magtinayadahay ka magpinatsanay pagkatapos ang eleksyon way naman na. Sa mga nagapadalagan man, hindi lang ang katuyuan sa pagpadalagan, magserbisyo sa katawan, bawari na yang sobra-sobra naman tayo ka atat na atat magserbisyo sa katawan nga mangin matay kita para lang makaserbisyo sa katawan. Yes. Kurakit mong budan, namugid, no? So, ang ano bala tani bong budan, ting basihan na lang bala naton tani, no? Ang ginamensyon yun na bala nga 3Gs na, ano? Guns, ang gold. Gold, no? Tani bong budan, kuwaunta na lang na bala, no? Islanta na lang na ang G, kuwaunta na lang 3 ka G, isaunta na lang na ka G bong budan. Ano lang, God na lang? Glory na lang nato, no? Glory na lang? Glory na lang, no? Kay para sa safe kag malinong, no? Kaya syempre sa kadalagan. Pero basta glory lang, we, sugpo na. Glory lang, ano? Hindi na yung glory faith. No. Na ano na yung budahan na rin na siya na pamatay ka pa yung muyo. Glory lang tayo, glory lang kita, no? Siyempre, pro dapat sa muna bumudahan nga amunin nga sitwasyon sa buong isa pati COVID-19 pandemic, but ang ato na yung mga law enforcement agencies bumudahan hindi man sila dapat idla magatag sa kumpiyansa. Kay hindi man natin mapaktan, no? Basi may mga tendency na wala bumudahan nga magaluntad amo na nga mga hitabo, no? So, pangabayo lang na nato nga mangin malinong gini bumudahan ang ining 2022 elections bumudahan. Yes. Kabay pa mangin malinong kay makaluluoy lang ang nagakabiktibang kilamatay sa tion sang eleksyon. Kada eleksyon gid may pinatsanay. May nagani sa aton diri Bumbo Andro kay hindi masyado kagarot ikumpara sa Mindanao. Sa nagligad lang nga kaghapon lang tubla mo. Magin tiro ganito sa may Sultan Kudarat nga nagapadalagan kaunsilor. Grabe, no? Ginutang patay Grabe, no? Kaya mo na bala pumunta sa mga survey, mandaan ko kumparar when comes sa mga peaceful elections ni Pilipinas, hindi na madula pumuntahan sa surveys when comes sa top 10 nga may pinaka-mainit o kung may pinaka-deadly nga election mo, no? So, paagi sa mo na nga mga butang bumudahan do ang kabuhi isang mga nagapapili, kaya man bumudahan sa risko. Pero ang sa amuning nga mga ginapatuman man bing hagdasang gobyerno, basi pa lang bumudahan no nga maprotektahan man no ang kada isa no ang isang ilan nga kilamataraw man bilang magpapili o kung magapadalagan man sa ilang nga gusto nga pwesto bumudahan. Okay, sige. Yes, bumudahan para sa papangalagan sa bumbuhan ni sa Otto ni sa Bumbo France Andrew Burgos. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo. Salamat gid Bumbo France Andrew Burgos. Ining report may kantanan sa pag-deputize sa mga kapulisan, no? Sa paggamit sila sa siling chimpo sa eleksyon para nga angkon kita sa nga malinong kay matawhay, no? Nga pagpinili ay 29 minutos sa nakaligad sa tagnang alauna. Samtang nagasako kita sa kampanya batok sa COVID-19, sako man kampanya sa palabuton ng eleksyon, ang PDEA sako man kampanya gyapon sa pagsulbar sang kaso sang droga. Kay balo kamo banwa, ti daw mo maning ilang target ani balasang PDEA nga at least masulbar ang problema sa droga antes magpanaog sa pwesto si Presidente Rodrigo Duterte. Kay munong tapos na ang termino ni Presidente Duterte, maanom na siya katuig. Kung magpanaog sa pwesto nga ang sitwasyon sa droga amo lang gyapon, daw mo magabiltada ni siya sa iyang amo ni nagpadaog gadaan sa iya nga ang iyang ipahayag nga sa anom lang kabulan masulbar ang problema sa droga. Karon natapos ang anom kabulan kag subong manug tapos ng anom katuig. Ginalantaw nga gahingagaw man ang PDEA nga masulbar na ang problema sa drugs. Pero daw hindi gid po masulbar kay balo kamo banwa sa operation sang PDEA sa nagligad nga tuig 2021 gina-report nila nga ang ilan na pulo ka dalagko nga anti-narcotics operation sa tong 2021 kag ang katunga gid sa ilang operasyon
sa anti-illegal drugs banwa ang may kilabtanan sini mga Chinese nationals. Amo ning dako nga irony nga ginalantaw naton nga samtang grabe ang pakipag-abyan naton sa China kag ang aton yang ginasingitan ang pag-away gid sa illegal drugs kag naibaluan taman nga medyo grabe gid kilala ang sitwasyon sa piyak sa sining aton nga pagdikit sa China sa sulod na subong sa anom ka tuig sus ang halos katunga gid sang operation sang PDEA nga may kaangtanan sa illegal drugs, may kilabtanan sini mga Chinese nationals. Di daw galalain man kita magpaminsar nga ang Chinese government amo na ning pagpangamigo naton sa ila sa kay President Xi Jinping way gid makabulig abi nga bisan sa pagpugong na lang si ilang nga mga nationals nga magadulong sang droga diri ba? No, ang iniya mga nagkaladakpan pa lang. Way pa diya ma-record ang wala magkaladakpan nga ginapadala diri nga mga droga sa mga Chinese nationals. Base mga kabyanan sa datos nga ginapagwas ang PDEA sa 5 ka buy-bust operations, 13 ka mga Chinese suspects ang may kaangtanan kung sa diin siyam ang napatay sa ginpatigayon nga operations. Imagine nyo na. Suno kay PDEA Director General Wilkins Villanueva, ang pinakadako nga drug bust nga ginpatigayon nila nga ginakulamiran sa mga Chinese nationals ang naglabot sa 5.8 billion nga balor sa illegal nga droga nga ila na recover. 5.8 billion amo na kanamo, no? Base sa datos umabot sa 9 billion ang kabugusan nga balor sa illegal nga droga nga nakonpiskar sa ahensya sa ila na pulo ka operasyon sang nagligad nga tuig. Ginreport man ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo nga sa tungbulan sang Disyembre yara sa 74 bilyones nga balor sang illegal drugs ang nakonpiskar man sang gobyerno kag masubra 319,000 ka drug suspects ang naristo sa drug war campaign sa Duterte government halin sa July 1, 2016 tubtob November 30, 2021. Amo ni ka dagko sa mga droga nga gina-deliver nila ang pamangkot lang paano nakalusot ang Chinese government way gid mag sa mga outgoing cargos nila way gid sila mag tulo-chikyar sa pagkadto sa Pilipinas kung ano na. Samtang grabe ang pakipag-abyan naton ang Chinese government daw lang pakialam nga tinunilada nagliyang nga mga drugs ang halin sa ila nga gina-deliver diri sa Pilipinas. Samtang may ara pagid nga mga mga operation sang sinigid lamang ang ginpatigayon man sang PDEA nga may dako man nga balor sang illegal drugs ang natigayon nga ma-recover. Hindi yaman minilyon lang, binilyon ya ang illegal drugs nga nagkala-recover sang PDEA sa ginapatigayon nila mga kabyanan nga operasyon. Ginakulabos kita banwa sa nga oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuanay sa udtop danay naman kita buwas upod sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece